Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sinadlaw sang Martes. Uy, pet sa 25 na kita karon, no? Sa bulan sang Enero 2022. Kamusta aton sini mga pinalangga nga matag plamati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga naka-tune in na sa aton sini nagasigabong frequency ang 630 kHz. 630 no sa lilusuan sa inyo sinitag sa mga radyo. Sa malabutan sa aton si pagwaragwag, hello and good afternoon. Sa radyo kaangay sini sa akon sini iya nga left side as always. Poderoso. Sa mga naka-tune in na, no, sa mga nagapamati na dira karon sa aton sini nga 630 kHz, hello and good afternoon. Sa mga wala pa dira tune in, sa mga naga-enjoy no, although nga wala sila sa 630 kHz, sa maabutan sa aton si pagwaragwag, nag-enjoy sila sa aton siniiya nga live audio streaming, mga kabombo. Aton sini nga live audio streaming, pinaagi lamang sa pag-log-on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com. Sa liwat ang official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa liwat www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Kina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan, no, sa mga ara na dira subong ayho nga naga-enjoy, no, mayong hapon na dira sa inyo 6:30 pagkatapos sa aton siniiyang official website ang www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Kina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa local website at the same time sang DYWB Bombo Radio Bacolod, aton sing local website www.bomboradio.com/Bacolod. Ara na kamo dira mga kabombo sa mga nagalantaw na dira sa aton siniiyang sa YouTube channel at the same time, no, ara naman ang aton sini nga YouTube ang programa sang Bombo Radio Bacolod, makita na sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod, of course, ang aton sini nga YouTube channel. No, don't forget kung ara na kamo dira, don't forget to like, of course, i-ano man at the same time, no, subscribe, no, and share sa aton sa mga pinalangga nga matag palamati sa aton siniiyang nga mga suki. Agod nga maano kamo, no, ma-informal at the same time ang inyo si mga friends ngati pwede na kita makitaan sa YouTube channel, no? And don't forget to click the notification bell below para nga ma-inform kamo kung may ara kita sa aton siniiyang nga live videos mga kabombo, no, diri sa aton sini nga YouTube channel. At the same time sa aton si Facebook Live, ara naman, no, sa mga nagalantaw na dira sa aton si Facebook Live. Hello and good afternoon. Welcome mandiri sa aton nga palatuntunan kahapon lamang, no. Sa liwat ini inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Tanan nga palagyan ara na kita mga kabombo, no? And of course ara pagid, no, sa aton siniiyang Bombo mobile app sa aton sini nga cellphone mga kabombo, no? Kinahanglan well equipped ang aton sini nga cellphone, embedded ang aton sini nga Bombo mobile app sa inyo siniiyang nga tagsa ka cellphone. Ti ara na kamo dira o ti sige ara na sila ho mga kabombo, naga-enjoy na sa aton sini nga crystal clear nga live audio streaming.
Do halos tanan na welcome ko na no ang aton si palaagyan 630 kHz sa lilisuan sa inyo sa Tagsa ka Radyo sa aton sini official website ang www.bomboradio.com. Ang aton si local website ang www.bomboradio.com/bacolod, sa aton si Bombo mobile app, sa aton sininga Facebook Live, kag of course sa aton sininga YouTube channel. So kamusta? Kamusta ang aton siniiya nga mga pagkinisay-kisay daho adlaw-adlaw nga tanan mga kabombo? Kamusta ang aton sininga pagpangabuhi sa sining kalibutang luhaan? Pero when we say full of tears ang kalibutan naton, full of joy no? At the same time. Iti amo na iya ang kabuhi sang tawo. Hindi lang tanan nga nagahibi. May ara man niya nga nagakadlaw, no? Kitaan nyo na sa cinema nga may ara da logo nga just like sa aton man sa mascara, no? There is a mascara that is smiling, and there is a mascara that is crying, no? Sad and happy at the same time. Amo na yung kabuhi ta diri sa kalibutan, no? Doors, full of doors, and usually two doors, no? Door of success and door of trials. Mga kabombo, no? Amo lang ginayang aton sininga pagpangabuhi diri sa kalibutan. So, we gotta enjoy this, mga kabombo. Kung kaisa, nagalibog, doon nagalibugan, doon na lang kita yung mga kabombo. Pero, aton dumdumon nga ti, isa lang aton sininga kabuhi. Once we passed this, why na, no? Hindi na ta pwede ka mahambal nga, pwede pa part 2. Hindi na pwede mga kabombo, no? Kinanglan, so samtang ari kita diri, buhi kita diri, kag kinanglan buhi ta tuod, pero kinanglan na healthy kita, no? I-enjoy naton because at the end of the day, life is still beautiful. Mga kabombo, no? Sa gihapon na ang aton siniya pagpangabuhi diri sa kalibutan niya, napunan tuod sa mga pagtilaw, mga tunog kay as the old adage goes, life here is not just a bed of roses. It has thorns underneath. Amo ginaya. Magpakabakod lang kita kung kaisa pugday man tayo, no? Because we're all human beings. Pero pugday pero bangon. Oh. Samtang buhi kag healthy bangon. O kaisa kabudlay medyo mo, no? Malain ang pamatsyag dati, bawi lang. Bawi sa kaon, healthy foods, no? Bawi sa pagtulog, kinahanglan gid. Kay according sa research, there are times may particular times nga ang aton siniiya nga mga gina-generate ang mga new cells, no, sa aton sini nga lawas. So from 10 to 4. From 10 to 4. Kada oras may ara na siya kung anong gina-generate niya sa aton sining lawas. So kung nagapulaw kita, imbes nga ma-generate ang aton sining lawas, wala kay gagbugtaw ta mo, no? During sleep, no? Sa tion sa pagtulog, the generation of the new cells, mga healthy cells, kay damo na nagakalapatay nga mga cells sa aton sining lawas. So we have to sleep on time. I'm telling that to myself also and to you sa mga mga nocturnal, mga palapulaw ba. May mga may mga time na iyang sa sina nga panahon, no, ang aton siniiya nga lawas naga-generate sang amo sini nga mga cells, no, sa aton sini different organs, mga kabombo. So we have to sleep early as much as possible and
8 hours a day. No? Pila lang ang ma-sleep mo ni man? Sige na lang, o bawi lang, no? It's not yet too late, mga kabombo, no? Kinanglan makabawi-bawi kita. Kung may ara man lang kita sang panahon, mga kabombo, nga magtulog, labi na gid early, no? From 9 or 10 until 4 o'clock in the morning, kundi nami. Hasta alas 5, alas 6, ako may panahon pa. Ang sobra, hindi naman mayo mo, no? So, ang ginakinanglan sa aton siningalawas. Okay na kita dira. Para makabato kita, buhi kita tod, pero in good health. Bisan wala lang kita daraya sang manggan nga ipabugal, pero at least we have our good health, no? And health is always, our wealth. Sige, Philippine Standard Time, 7 minutos na nakalipas sa tak ng alas 2. Ari aning aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpanawati sa aton si Masuki. Ang aton sini nga pambukas nga bahanon, no? Produkto ini sang Bombo Music Festival 2016. Mga kabombo, imagine, no? Sang liwat ka nagbalik ang aton si tuigana pa indis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful songs. Ang ining abahanon compose ini mga kabombo ni Mr. Bren Andrew S. Halike. Kagin-interpret ini ni Earl Lorraine Quilarto, no? Unfortunately, ang videos naton daw hindi pa available sa subong, no? Kanamit ditani isang during the grand performance night sang Ilonggo Music Festival 2016. Kaisa diri ang ginapabugal tagid ang ambahanon nga ginatiguluhan dahilan. What's your reason behind? Ano imo sini iya nga rason? Anong imo sini nga dahilan? Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Wow, kaluoy, no? Ikaw na ang lamang, di na ko man lalaban. Ikaw at ikaw lang, di man may pilit ito. Buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Without much ado, mga kabombo, yari ang bahanon. Naging compose si Mr. Bren Andrew S. Halike. Again, interpret ni Earl Lorraine Quilarto from the Bombo Music Festival 2016. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titiisin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ko man lalaban. Ikaw at ikaw lang, di man may pilit ito. Buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at palutin ng hapdi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing, na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awa mo na, wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ko man lalaban. Ikaw at ikaw lang,
dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man may pilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. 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 Philippine Standard Time, 13 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Amoy at mga kabombong aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. Araw, Para sa aton si Masuki. ikaw, Isa sa mga request ninyo diri ay ho ang ambahanon dahilan. di makuha. Sa nasiling ko na gani, ang ining ambahanon produkto sa ginapabugal tagid. Bombo Music Festival 2016. Mga kabombo, no? Grabe, no? Ka mga tahom. Kapag nasasaktan, lagi lang naman Ako ang dahilan. Ikaw na ang laman, di na ko manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man may pilit ito, buong pagmamahal ko lagi sa'yo. Amoy na mga kabombong aton sinig na pabugalgid produkto sa Bombo Music Festival 2016. o kung Gincompose si Bren Andrew S. Halike and interpreted by Earl Lorraine Quilarto. maipansinin ang marahan kong daing na ako at By the way, mga kabombo, no, sa liwat, from the bottom of our hearts, parang salamat gid sa mga nag-ambag-ambag, no, bulig, kung ano man din ang mabulig, financial, kag most importantly, ang pagpangamuyo, no, sa aton siniiyang utod, nga nagapakig-away subong siya sinikabuhi sa ICU si Nanay Zenaida Lubaton Morado, no? May kundi sa aton siniiyang Facebook page ginposto naton ang iya sining true to life story via sa iya siniiyang anak nga si Raymar, no? Mga kabombo, kag as of yesterday, no, we have 62,000 pesos plus nga may ara naman from abroad, mga kabombo. Hindi siya magpakilala sa sining ngalan. Kag I'm sure, no, i-anon gid ini, pasalamatan. By the way, nagapasalamat gid si Raymar, no, for that particular person, no, ang with a good hearted, mga kabombo, no, concerned citizen ang nagpadala sa iya sining 3,000 pesos. But silingon, mga 65,000 pesos na ang nabaton sang pamilya. Pila man lang na siya kung i-compare sa adlaw-adlaw nga pagstay sa ICU, pero sige lang, no? Dako gid ang nabulig, no? So from the Morado, from the Lubaton and Morado family, dira sa may barangay Sumag, Bacolod City, pero tumandok sila sang barangay Malingin, Bago City. Ang ila sin nga heartfelt na pagpasalamat, no, sa tanan nga mga nagbulig gid, no, especially sa nagapadala sa GCash ni Mr. Raymar Lubaton Morado, mga kabombo, no. So salamat gid kung kaisa bala amo ning panahon nga nabugatan ka, pero kung may nag-alalay, no, may nagbulig kanami pamatyagan, no, sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, sa mga nagapareser na dira karon ay ho. Salamat gid, no?
Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Yari anay mga kabombo ang aton siniiyang pagbalikid sa makadali, no? Sa aton sini nga mga importante nga pinanid sa maragta sa aton sini nga pungsod Pilipinas. Kung madalalag ko, may ara makita nga world history. Nakibalo-bala ka mo nga subong nga adlaw, very memorable day. No, petsa 25 sang Enero, mga kabombo, no? Tuman gid ka memorable ang ining petsa, mga kabombo, no? Kay in fact may ara tatlo ka mga memorable events and happenings nga nagkalanabo, no, sa sining adlaw sang petsa 25 sa bulan sang Enero 2022, mga kabombo, no? Kadto kita sa aton sini kahapon lamang today in history. Dili sa aton sa Bombo Radyo, very historic kini mga kabombo, no? Kag I'm sure kalabanan gid sa inyo ang nang-witness sini. Basta petsa 25 sa Enero, hindi tagid na pagkalimtan, no? May pila kita dira ka mga graphics and memorabilias, no? Photographs and memories. Kabahin ini sa maragtas sang Bombo Radyo Bacolod, sang DYWB Bombo Radyo Bacolod. Kay sa kaangay nga petsa, subong nga adlaw, I'm sure na dumduman yun ni kinagapamati mang kamo ni sadto. Enero 25 sa tuig 2013. Doon sa unang, no, that was 2013. So kung isipon ta, mga 7 katuig na ang nakaligad. 7 years ago. Sa maragtas ng DYWB Bombo Radyo Bacolod, sa nangin historic kag emotional on our part sang ang ari na diriya abi, ang ini nga adlaw sa amon diri sa Bombo Radyo Family Bacolod, no? Kag subong man sa mga Bombo avid listeners. Matapos nga ginsaylo ang frequency sang Bombo Radyo Bacolod. Sa panibago nga frequency sini, humalin sa 1269 kHz, ginsaylo ini sa mas mabaskog kag mas klaro pagid nga 630 kHz, mga kabombo. Nangimaragtason ang among nga adlaw nga natuon sadto sa Biyernes bangod dungan ini nga adlaw sa pagdumduman sang 80th birth anniversary sang anay Lady President, no? Sang aton pungsod Corazon Aquino. Kaysa madumduman pa nga nangin makatalandog balatsagon ang pinakauna nga nabatian sang panibago sadto nga pag-broadcast sang DYWB Bombo Radyo Bacolod sa frequency from 1269 kHz to 630 kHz nga amo na nasubong aton siniiya nga frequency, no? Ang mga inspirational songs nga ginpatukar sadto, mga kabombo, iya kaasin, no? Ginpatukar kanabatian sa kahanginan. Hindi gina naton malimtan, mga kabombo, mga 7 katuig na nakaliga. That was 2013. Grabe, no? Or more than that, mga kabombo, no? Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki. Siyam katuig na ang nakaligan. Stand corrected, no? 9 years ago, that was 2013. So, 9 years ago, am I right, no? Sa aton sining mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki. Grabe, no? Subong 2022 from 2013, ara na kita. Sana mas nagasigabong nga 630 kHz. Ginlove naman to ang 1269 kHz mo. Pag saylo ko di 1991, amo na niya 1269 kHz. So, 1991 until 2013, mas damo gyapon nga matinuig
ang akon siniya nga natinel sa 1269 kilohertz, no? Sa subong ti mga 9 years pagit lamang, mga kabombo, no? So, at least, no, hindi tala malipatan ang atong siniya fra paghalin sa 1269 kilohertz to 630 kilohertz na subong. Nga mas nagasigabong sa aton sining lilisuan, sa aton sining radyo, kaangay diri sa akon siniya nga radyo sa left side. Okay, nakita dira mga kabombo, at least, no, may ara kita sang tinipik sa history sang DYWB Bombo Radyo Bacolod. Samtang sa kaangay man nga petsa subong nga adlaw, Enero 25, sa nagliga na tuig 2015. Mga kabombo, no? Mga 7 ka tuig na ang nakaligad. Sa natabo man ang makasiligni nga massacre. Dumduman nyo, sa may 2 kanalipaw Mamasapano sa probinsya sa Maguindanao. That was January 25 also of 2015. So sa mga 7 years ago, isa ini kuntani ka police operation codenamed Upland Exodus, no? Nga ang original nga misyon amo ang magserbe sang arrest warrants, no, sa mga high-ranking tourists apang nagresulta sa tuman kadako kag maduguon. No, may ara kita dira sa pila ka mga memorabilias also, Bombo Kim, no? Ang aton sininga SAF 44, no? So that was 7 years ago. Daw sang san-o lang, no, pero ilabas pa ang nasambit nga maduguon nga engkwentro na nagpatay sang 44 ka mga miyembro sang Special Action Force sukon ang SAF 44. So subong adlaw ginadumdum ay ikapito katuig nga anibersaryo sang Mamasapano Massacre. Dasan san ulang 7 katuig na ang nakaligad. Wala labot sa January 25, switching from 1269 to 630 kHz ang Bombo Radyo Bacolod. Subungan ang Mamasapano Massacre 7 years ago. Ang pagdumdum sang paghalin naton sa 1269 to 630 kHz 9 years ago. Subong mga kabombo, Enero 25. Isa man ka importante nga pinanid sa maragta sa aton siniya nga pungsod Pilipinas sa Philippine history. Kaya kon ang aton siniya pungsod, syempre ara ginayang aton siniya nga mga nagpululungko nga mga presidente sa aton pungsod, no? Kabahin sa gihapon sa aton siniya nga maragtas ang matudtod nga kasaysayan sa aton si pungsod Pilipinas, sang Bombo Radyo Bacolod, sa masakit nga natabo nga Mamasapano Massacre, kag-ari pagid mga kabombo, no? Ang presidente, nangin presidente sa aton pungsod Pilipinas, kung sa diin amo ini siyang pinakauna nga lady president, pinakauna nga babayi, nga nagpungko bilang presidente sa aton siniya nga pungsod Pilipinas. Sa kaangay nga petsa subong adlaw, Enero 25, sa dong tuig 1933, mga kabombo, mga 89 katuig na ang nakaligad. Sa nga pinakauna nga babayi nga nagpungko bilang presidente sa atong pungsod, nga si Maria Corazon Sumulong Cuangco Aquino, o kung si Tita Cory. Nabunag ini siya subong adlaw sa San Juan de Dios Hospital sa Intramuros, Manila. Silingon subong adlaw is the birth anniversary sa aton si pinakauna nga lady president na si Tita Cory. Natawo ini siya sa San Juan de Dios Hospital sa Intramuros, Manila, January 25 of 1933, 89 years ago, no? She would have been 89 years old today, mga kabombo. Apang ini siya kag ang pamilya tumandok gidya sang munisipalidad sang Paniki sa probinsya sang
Tarlac. Si Tita Cory ang ikaanom nga bata sa manggaranon nga mag-asawa, asanday Jose Tichoco Cojuangco Sr. kag Demetria Sumulong Cojuangco sang probinsya sang Tarlac. Si Tita Cory nangin first female president sa nasilingnan naton kay ika-11 nga presidente sang Pilipinas. Kung sa diin, nagpungko siya sa poder humalin sa tong 1986 to 1992. Pagkatapos nga napukan ang Marcos dictatorship, pinaagi sa bloodless people power revolution mga kabombo sa tong 1986. That was 1986 sadto sang ginhingadlan si President Aquino, Tita Cory Aquino bilang Woman of the Year no sang Time magazine. Si President Cory Aquino amo ang balos ang aton ginakabig modern hero, ang martyr nga si former Senator Ninoy Aquino, kag sang famous o kon kag iloy sa mga former President Noynoy Aquino, the late Noynoy Aquino, kag sang famous mga TV host actress Chris Aquino. Agosto 1 no sadtong 2009. Ahay sa si Tita Cory nagtaliwan sa edad nga 76 anyos matapos na nag-suffer sang colon cancer. Subong adlaw aton ginadumdum ang anibersaryo sang pagkabunag ukon 89th birth anniversary sa ginakabig icon of democracy, Corazon Tita Cory Cojuangco Aquino. Sa nasiling ko nati, kung buhi siya, 89 anyos na siya mga kabombo, no? So, amo inang paghatag naton sang tribute sa ginakabig icon of democracy. Kag subong man ang nagpungko bilang presidente sa aton pungsod, kag very first Lady President of the Republic of the Philippines, the late Tita Cory Aquino. Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya kita anay sa pila ka pahanumdom. Magabalik ka aton sa ipalatuntunan kahapon lamang pagkatapos ginlamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiome Bombo Radyo Bacolod. number 1! Basta Radio Bombo.
Philippine Standard Time, 36 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 2. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. By the way, good afternoon sa imo Faith Nicavera, no? Ang aton siniiyang avid listener and watcher sa Facebook Live, Faith Nicavera. Watching live here in Barangay Jan I, Escalante City, Negros Occidental. Upod sa akon manghod, kag Lola and of course Bebe and also Piping, no? Kahapon may ara ako sang nasakyan nga taxi si Manong Rolando. Ano tong apelyido ni Manong Rolando man kay aya sini nga 70 plus nga nanay. Baw avid listener gid kali sang Bombo Radyo Bacolod, no? Dira sa may Binalbagan sa Negros Occidental, no, sa kay Nanay Rosalinda. Rosalinda, ow! Sa kay Nanay Rosalinda, ano tuman, Atrangco, doon nalipat, baya ako sa apelido, no? Sa kay Manong Rolando, sin kumanong si angalan mo, gid nga si Rolando, combination ginaasang nanay kag tatay mo, no? Yati daw amo gid, kaya ang iloy ko si Rosalinda. Dira sa may Banwasang Binalbagan, nalipat ko sa apelido, no? So sa mga ano naton nga mga suki, no? Na binagidra sa may Banwasang Binalbagan. Good afternoon. Sa tanan dira nga mga nagalantaw sa Facebook Live, sa YouTube channel, and of course nga pamati sa aton sini nga 630 kHz. Sa inyo lilisuan, kaangay sa sini nga radyo, mga kabombo, nga normal, nga pwede ninyo iya maliso. Good afternoon man at the same time sa kay Jimmy Perez. Buen dia. Jimmy Perez, buen dia. Good afternoon. Mayang hapon lang shout out sa kananay ko kag tatay sa Linag-asan, Kabangkalan. Sa Edna Perez and Alberto Perez. Good afternoon gid sa inyo dira. No, sa aton siniya nga mga suki, no? George Flores, hello. Oy, the handsome husband of Gabriela. Am I right? Hindi. George Flores. Okay. Amo gid shout out sa kay Gabriela Castillo Flores, no? Ang upod ta diri sang una nga ala Gabriela, taas kag maisog. Si former Bombo Gabriela Castillo Flores. Bao, on vacation, Gab. Hello lang dira sa akon sini nga ihado. Nagdako na, no? Kag aya sini nga handsome husband nga si George Flores. Good afternoon. Bao ate. Stay safe always, pero kanami sa kay nakabulo bakasyon, no? Gab, hello. I miss you. Sa pamilya Flores dira sa may La Carlota City, no? Subuman si Leo Baygar, Miss Jazz, good afternoon. Watching sa amon siniiya sa gihapon nga barko, no? Ari kami diri, Miss Jazz, nagaangkorahe or nakalakat na? Sige. Sa aton si mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki. By the way, sa aton siniiya nga pariserman sa aton sini nga YouTube channel, mga kabombo. Pasensya lang kayo hindi ko pa ma-abre ang inyo siniiya nga mga mensahe diri, mga kabombo. Philippine Standard Time, 41 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Yari na kita mga kabombo sa aton sini nga main menu, no? Sa aton siniiya nga sulat sa sini nga hapon, no, kung sa diin ang aton siniiya nga sulat. Ang tagsulat naton isa ini siya ka amay sa edad nga 55 anyos, no? Na aton siniiya nga letter sender isa ka lalaki nga pakilala lamang sa kay Sebastian, no? Si Sebastian ang aton siniiya nga letter sender. Si Sebastian sang Banwa sang Hinigaran. By the way, ara na sila galio sa kay Ma'am Juvie Sargent.
Please greet happy birthday to my cousin, Miss Jazz, Mary Grace Opera. Si Ma'am Juvie Sarge Amodente, dira sa may New Zealand, no? Jane Rose Koha, mayang hapon, Miss Jazz, and of course, sa mga nagalantaw dira sa aton sa YouTube channel, don't forget to like, subscribe, and share, mga kabombo, and just click the notification bell below. Dard Farinas, tagpalamati gid, adlaw-adlaw nga tanan sa imo siniiya nga programa. Watching from Hofuf, Al Asha, Kingdom of Saudi Arabia. Sige, halong na Dard Farinas. Isabel Cantila, good afternoon. Happy Tuesday to everyone. God bless and more power to your program. Thank you so much, Isa. Watching with you, pa-shout out lang sa sister ko nga si Wena Castor. Nag-celebrate siya birthday yesterday. Belated happy birthday from Ma'am Juvie Sargent. Sige. Kasi kasin niya man nga si Mary Grace Opera nga naga-birthday man niya, subonggid nga adlaw. Happy birthday. Sa ibang pagidira nga nagapariser diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang pinaagi sa aton siniiya nga YouTube channel, Ivan Cerveza, mayang hapon. Sherwin Marcowi, hello. Miguel Marinas, dira sa may Makati, Sherwin Marcowi. Dan na subscribe nas just very good. Sige. Sa nasiling ko ng aton sining letter sender, nagapakilala lamang sa kay Sebastian. Si Sebastian is 55 years old, sang banwa sang Hinigaran. Ang iya sininga kasaysayan, iyagin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo Miss Jazz kasi sa mga tagpalamati sang imo palatuntunan kahapon lamang. Tawga lamang ako sa kay Baste ukon si Sebastian gid Miss Jazz ang patudtud ko nga ngalan. Nagapanuigon ako karon sang 55 anyos kag ari ako diri nagapuyo sa banwa sa Hinigaran. Miss Jazz, isa na ako iya kabalo kay ang akong sininga asawa nagtaliwan na. May ara kami sang duha kabilog nga mga kabataan nga lunsay naman mayara sa mga pamilya. Abi mo Miss Jazz, isa sa pinaka mapait na kon nga eksperyensya sa akon si pagpangabuhi diri sa kalibutan. Sa sulod na karon sa 55 anyos, wala labot sa nagtaliwan sa tong akon sini nga iloy. Balaan mo Miss Jazz, ako ang eldest sa amon sini anom ka mag-ululutod. Ti bangod kay ako ang kamagulangan, ako ginaiya ang ginsaligan sa akon iloy bot silingon Miss Jazz, tuman gid sa amon kasuod or ka-close sang akon sini iya nga iloy sadtong nagbuhi pa siya kag since nga ako ang kamagulangan sa amon siniiya nga mag-ululutod, Miss Jazz, ti ako na tanan na yan siniya nga ginasaligan. Bisan na mo lang to kami Miss Jazz, imol man kami matuod, kag ang akon sini amay masami wala to sa balay kay ti isa siya Miss Jazz ka musikero. Sa una ya kon musikero kaya masami ara ka sa mga baylihan, sa mga fiesta. Ting amay ko Miss Jazz, grabe to siya magtukar sang gitara. Ti may ara na siya grupo na amogid ang nakahatag sa amon man sang sang galaston adlaw-adlaw nga tanan. Bisan ang akon sini amay sadto Miss Jazz, nagabalatian na sa likod bangod kay ti sa masamig kahamugan bala sila Miss Jazz kung magtukar sila sa mga baylihan. Pero kinanglan ara gid siya kay kun wala siya ti wala sa parte so kun ano man da ang ibayad sa ila nga talent fee.
So sadto samtang nga nagadako ako, madumduman ko gid nga sinanay ko gid masami ang akon siniiya nga upod. Kag sinanay ko Miss Justy, tanan gintudlo niya sa akon, lalaki man ako matuod Miss Just, pero sa tudtod lang daw masalaan ko yang ati babayi bangod kay halos tanan nga mga trabaho sa sulod sang balaya akon gid inay Miss Just ginahimo. Since ako ang kamagulangan Miss Just, sabi mo ang mga manghod ko to nga ti sa pila kami ka magululutod, 3 gid diri ang mga babayi. Ahay, bisan panurusi Miss Just ang gisi sang bayo sa mga utod ko, kabalo ko na Miss Just. Kag sinanay ko ya nami to ya manurusi, arab lang Miss Just kung magpanurusi na saya. Inang kung tan-awon mo do banig. Kay nami na siya Miss Just magpanurusi, kag bisan nga daan yang amo sini nga bayo ya tinlo gina Miss Just. O galing may sursi lang. Kati sadto alang-alang pagid ang amon sin pagpangabuhi, pero sa kapisan man sa akon sini iya nga amay kag ang akon sini nga iloy, di amat-amat man kami Miss Just naka-graduate bisan sa elementary kag sa high school lang. Pero nag-abot sadto Miss Just ang panahon nga ginbawi sang Dios ang akon sini iya nga iloy. Kag para sa akon isa ato sa pinakauna nga pinakamasakit nga natabo sa akon sini nga kabuhi sang nagtaliwan ang amon sini nga iloy. Pero Miss Jazz, sa nasiling ko na, may ikaduha pagid nga para sa akon pinakamasakit pagid ang sangginbawi man sa Dios sa akon sini nga asawa. Sa nasiling ko na, duha man lang amon si makabataan, pero daw na dumduman ko bala Miss Jazz, ang duha ka mga importante nga babayi sa akon sini nga kabuhi, amo pa ang ginbawi sang Dios sa akon. Nagtaliwan to ang akon sini nga asawa Miss Jazz bangod sa iya sini nga balatian sa korason. Isa mo to nga panahon gagmay pa to yang amon sini nga mga kabataan. Siguro Miss Jazz amo na no, may Dios gid matuod ang kalibutan. Kaysang nagtaliwan ang akon siniya nga iloy or sang buhi pang akon sini nga iloy, tingin tudloan niya ko sa mga paano magbantay, magutitid, magbatiti sa akon sini mga manghod. Apisar nga ti isa ako iya kalalaki o galing kay ti ang 3 ko ni ka mga manghod nga mababayi ya natungan pa ni sang duha pagid ka mga lalaki. Kaya mo na Miss Just ko nga ang ako tanan ang gintudloan sang amon sining iloy sang buhi pa. Tanan panorsi sang gisi sang bayo sa mga manghod ko. Pagpanglaba, ti iya man kababae Miss Just, pero ti kabalo ko na iya kag kinapabugal gi ko ni nanay sa amon sini iya nga mga bayo kay katinlo gi sa akon manglaba. Kag iban pagid Miss Just, ang isa pagid nga hindi ko gid malipatan nga ginluto ni gintudlo ni nanay sa akon. Amo ni siya ang pagluto sa mga manamit nga pagkaon. Ang akon sini nga iloy Miss Just, grabe sa amo to nga panahon niya bisan nga kung kaisa ti wala man kami sudan, labi na gid sang magulugagmay pa kami, nagasugod pa lang sila. Pero samtang nga nagadako naman kami, kag ako man abi Miss Justy, nakatapos naman sa pag-eskwela amat-amat. Di ang amo si pagkaon, naga-uswag man Miss Justy, ginatudloan gid ko na ni nanay ko sa mga manamit. Isang simple lang pero manamit. Paano magluto sang manamit nga pagkaon Miss Justy. Amo na ang akon sining preparar sang akon sining iloy antes pa man siya gin bawi diri sa kalibutan. May kon ibalik ko to Miss Jazz, gin preparar ko gali sang Dios. Sang akon sini another nga responsibilidad sang ginbawi niya naman temprano pa ang akon sini nga asawa. Grabe Miss Jazz mo. Abi ko anay gani, kung wala lang ning amon siniduha ka mga kabataan, mabulubudlay nga magpadayon sa pagpangabuhi kay bisan amo lang kami to Miss Jazz, nasa masami gani daw permi kami to yaga kamog nga duha.
Kaya ang asawa ko ya, Miss Jessie, may pagkamaton mo. Hindi na siya pwede maasi-asi. Grabe to siya kung maghalo-hulo hambal man. Pero palang gaanay gid kami to, Miss Jazz. Pero ugaling kay ti bangod sang nagtubo nga balatian sa iya sini korason. Amo na ang rason ko nga aman nga temprano pa siya iya gimbawi diri sa kalibutan. Gagmay pa tong akon sa mga kabataan, Miss Jazz. So sinasiling ko na temprano pa kuya gin pa preparar sang Dios na sa ulihi gali bangod kay ti kwaon niya man temprano pang akon sini iya nga asawa. Isang time to nga si nanay ko buhi pa. Ang tanan gin pang tudlo ni nanay sa akon ti gin apply ko man sa amon si duha ka mga kabataan. Mabulubudlay, Miss Jazz, no? Pangabuhi ikaw nga single ikaw. Ti okay lang siguro kung kaisa kon babayi ang mabilin. Kaya ti hands-on. Ti ako yung Miss Jazz, sa tutod lang, mga babayi maning akon sini nga mga kabataan. Ti kung kisa sang time to nga dinalaga sila, diri ko na medyo na budlayan sa ila sini nga pag dinalaga kay ti lain gid man niya kon babayi mo. So sang time man nga nagdinungol ang akon sini iya nga kamanghuran nga bata, diri daw sa masami ko gid madumduman ang akon sini nga asawa. Masubo para sa akon, Miss Jazz, sang ginbawi sang Dios ang akon si duha ka mga babayi nga para sa akon niya importante sila sa akon sini nga kabuhi. O galing kay ti hindi naton uyat ang aton siniya nga kabuhi diri sa kalibutan. Nga kun wala lang siguro, Miss Jazz, ako sang responsibilidad kag hindi kun lalagko na tong mga kabataan ko o galing kay gagmay pang mga kabataan ko, I really had to be strong sa akon siniya nga pagpangabuhi. Asa subong, Miss Jazz, ginapungaw ako sa akon siniya nga tiayo na akon si pinalangga nga asawa. Ang akon siniduha ka mga kabataan, ti may mga pamilya naman, Miss Jazz, may mga bana naman, may mga apo naman ako. Pero ugaling kay ang masubo lang kay ti layo di sila sa akon sa prangka nga Sugilano, Miss Jazz. Masubo ang akon si pagpangabuhi. Ginakuha man ko sa mga kabataan ko, Miss Jazz, pero naanad ko yang magpangabuhi nga ako. Kaya syempre, ang ilas ni mga bana, mga butanan man, kang akon si mga apo, nasadyahan man ko kung makabulo bakasyon ako sa ila nga tagsa ka mga balay O galing, Miss Jazz, gusto ko yan nga magpangabuhi nga ako man, sa edad ko nga daan subong nga 55 anyos, may mga ginabatsyag naman, gusto ko ya kung gusto ko ya magtulog, matulog ko ya. Ang ako lang ni subong nga kalingawan, amo ang magpamati sa Bombo Radyo. And at the same time, Miss Jazz, ang akon sininga kalingawan, ang akon sininga garden, abi. Sa prangka nga Sugilanon, Miss Jazz, madamo man na diri ang nagakadto sa akon sininga balay, sa akon sininga garden sa likod. Kaya pamakal man na sila sa mga tanom ko nga amo na iya ang isa ko pagid kakalingawan. Sa prangka nga Sugilanon, ang akon siniya nga garden, ara na da may bulubalay-balay ko da nga gamay. Nagalanog na da iya ang akon sini nga radyo nga Bombo Radyo, Miss Jazz. Masubo matuod, especially kung maghapon-hapon na kag o mag-uluugto na kag ara ng imo sini nga palatuntunan. Tidra ko na nagapurpahuway-huway. Hindi ko ginaiya mapungga ng kagalingon ko. Kaisa daw nagatulo man ang luha ko. Kaya madumduman kong ako si pinalangga nga asawa, Miss Jazz. Mga pila naman ka tuig, ti dugay naman. Pero ugaling kay ti kung palangga mo isa ka tao, kagula nagikuya, Miss Jazz, ya nangita sa iban. Although nga isa pagid gali, Miss Jazz, sa isa ko ka bata ang kamagulangan, naghambal gina siya sa akon nga tay kung pwede, kung may maluyagan kada nga iban, why gidya problema sa amon. Kag may ara man, Miss Jazz, may ano man ka, mga nami man ang ila si batasan, pero pasensya na sila ya. Kay ang akon siniya tagipusoon niya, Miss Jazz, ya, tinakuha na niya sa akon sining asawa. Sa edad ko nga 55 anyos, may mga kumpare ako nga temprano pa man ang nagkalabalo,
kag nagpalangasawa sila ya Miss Jazz sa ikaduha nga kay gaynan. Kag kon magkilit anay kami na ti ginhambalan man ko nila ginarito pa ko gani nila sa iban man nga mga babayi. Pero anhon ko ya Miss Jazz nga ti ang akon siniya nga tagipusoon niya gin dalatos ng asawa ko. Wala na ko ya plano Miss Jazz nga magpangita pa sa ikaduha nga pangasawon. Masubo matuod pero ti anhon ta na nga padayon lang sa pangabuhi. Ang akon sini nga duha ka mga kabataan nga mga babae nga may pamilyado na. Ginaano ko lang na Miss Jazz, ginabulos-bulos ko lang na kung gusto ko na gid nga magbakasyon. Pero sometime nga nagka-pandemic, ti daw wala naging ko kabakasyon sa ila. Kaya hindi man ko gusto balaya nga ti mabutang sa intramucho nga mon sini iya nga ikaayang lawas, no? Ay mga kabataan pangadaan sila. So kabay pa Miss Jazz nga nakahatag man ini sang kalingawan ang akon siniya nga kasaysayan. More power sa imo siniya programa. Ang Bombo Radyo nga amo ang kaupod ko sa akon sini nga balay-balay diri sa akon sini nga hardin. Halin gina Miss Jazz sang time to nga buhi pang akon sini nga asawa, makabombo na gid kami. Tugtog lamang din akon si pagsaysay, maraming salamat ng tagpadala si Sebastian, 55 years old, sang Banwa sang Hinigaran. Philippine Standard Time na 3 minutos na lamang nabilin kag magalabot na kita sa takna nga alas 3. Before we say bye-bye, una sa tanan sa mga taga Hinigaran dira ho, maayong hapon lang gid sa inyo. Kadamo kita dira sa mga listeners dira sa may Banwa sa Hinigaran. Isa na dira gali si Manong Sebastian, no? 55 years old sang Banwa sa Hinigaran. Well, Sir Sebastian, importante na tuod, no? Kontento ka sa imo siya pagpangabuhi. Mabulubudlay kay ti nagaisahanon kada, pwede man siguro ya Sir Sebastian nga ti ang imo siniya nga apo abi, no? Ang like for example kamagulangan mo nga apo, arab lang may upod ka lang dira, no? Although nga ti wala ko kabalo kung ano pa ginada ang imo kalingawan, pero ti para sa akon bastante naman na ang radyo mo da nga nagauwang na daya para lang gid sa nga naka-tune in, no, sa Bombo Radyo always. Salamat gid, no? Pero sa imo Tatay Sebastian, you're only 55, no? Ulo enjoy ka man daya sa imo siniya nga pagpangabuhi. Although nga ti ara na iya sa tawo kundi niya ang source sa iya sini nga happiness and joy and contentment, no? When we say sa tagipuson, ti wala na gid man niya plano si Tatay Sebastian nga mangita sa iban o kon mangita da sang palangasaw naman ino. Kaya ti wala man problema, may go signal man sa iya siniya nga mga kabataan nga mga babayi. Pero galing kay ti suno pa sa kay Tatay Sebastian, no? Sa kay Sir Sebastian nga ti ayan siniya nga heart ya nakuha na to ya, no? Gindala sa iya sini nga asawa, pinalangga ang asawa sang nagtaliwan ini, no? But sana siling ko nagani, no? Pwede gidya it's depende na kundi inang imo sini kalipayan, no? Like for example, si ako abi ang kalipay ko na iya magkanta, no? Magsulo saot-saot, magsulo zumba-zumba, mananom lately, no? Amo na yung kalipayan ko, mag-abot ko sa balay, no? Ma-inhale, exhale ko na tubang sa akong sining mga tanom, sa amon mga tanom sang bana ko. Panuwag na mo na mga babies namon, no? Kaya ti wala man kami da baby, wala da subong akong baby budikdik, kay ti amo ni subong level 3 kita, no? Ti amo na kon ara ko ya sa balay ti mga tanom ti amo na nagahatag sa amon sang kalipay sang akon siniya nga bana, no? Ti si Sir Sebastian amo man na mga tanom niya man ho. Mga plantitos, plantitas kita gali Sir Sebastian, no? Kanami baya kay ang symbiotic relationship bala sang tanom kag tawo, no?
dragi ko na das tubangan naga-inhale, exhale. You feel good. No, kag may kalipay, ikaw kon tambok na da sila. And they're so lush. Despite sang bagyong Odette, pero ti papabugal ko namon yang amon si matanong nga nagapabilin nga matambok. Malambo, no? Kaya imo daya Sir Sebastian, mga tanong mo daya, ti daw ginakadtuan gid kaga ginabakla, no? Sang ang amo ti hindi na NFS, not for sale. Hindi pa subong kay ti gusto ko ya padamuon gid inaanay, no? Mga mother plants ang amon sining mga baby plants. Ati sige. So ara yati si Sir Sebastian yati ang iya sining kalipay ara da, no? Sa iya sining mga tanom. Sila siling ko man naman gani para nga may iba naman bala kay basi magluya ka dira Sir Sebastian, no? Since nga hindi ka pa man suno pa sa imo, hindi ka pa man ka bakasyon sa imo sini nga mga kabataan nga free ka toy magbakasyon, no? Ti kung pwede man may paryente ka lang dala bara nga mangin kaupod mo kay ti kung kaisa galain man siling mo imo si batsyag, no? Imo sini nga ginabatsyag kay bangod nga 55 anyos, pero bata pa na iya. Sa mga lalaki yan, no? Kung gaan lang chance na Sir Sebastian nga to fall in love again. Galing kay ti sunod pa kay Sir Sebastian, wala na siya sang heart. Kaya ang heart niya ato na sa asawa niya. Siya pinalangga ang asawa. So, amo na iya kung dra kaya happy Sir Sebastian, no? So be it, no? God bless you, kag stay safe lang always, no? Parang okay lang ang tanan-tanan. Anyway, ara man naman kabataan mo nagasulusuyaw-suyaw man sa imo, no? So kung kamo bera man sa mga kasaysayan, kaangay sini pwede nyo gid ipadala email sa atong si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. Okay, nakita dira? O, sige. Wala nakita sang panahon mga kabombo, but before that, si Charlie Rose Gomez, no, sila nga Miss Jasmine hapon, shout out lang sa Gomez family sang Silay City. Jenny Perez Bendia, no, ara naman nabasa ko na ni si Mami Mita Chuvi Argelias. Hello, you're watching Mami Mita. Good afternoon lang gid, and stay safe always. Give my regards to Sir and to your beautiful children. And of course, Melvin Solidarios Abdo, watching from Barangay Malingin, Bago City. Si good afternoon lang Sir Jobert Tagubader. Si Dave Desendario. Tia ina or sa may Bago City amo ni, no? Sa kay Melvin Solidarios Abdo. Good afternoon. Sa Singapore, si Justin Dio si Aruz, watching from Singapore. Thank you, Justin. Sige. Sa mga nagapadala diri sa ila sini mga mensahe. Good afternoon. Baw daw wala akong ginakita sa YouTube kaya daw medyo problemado, no? Sige lang sa dason aton ina nga pagabasaw na iban pagidira nga mga mensahe. Wala kita sa panahon mga kabombo, no? Ang aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton sini mga suki sa mga nagaparesern man dira sa aton sini iyang YouTube channel, no? By the way, pasensya lang gid, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga suki ka mga tagpanamati. Antes pa man ari aneng aton sini nga words of wisdom galiho, aton sini nga words of wisdom from the Holy Bible, no? Sa mga naga request gid sa 1 Peter chapter 5 verse 7 mga kabombo, no? Ara dira ang aton sini iya nga words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. 1 Peter chapter 5 verse 7 mga kabombo. Dira nagasiling, cast all your anxiety on Him. Sa kay sino? Wala isang liwan sa aton siniiya nga Dios. Because God cares for you and for me. Very simple nga dinalan sa balaan kasulatan sa Dios, pero dapat na naton i-embrace kay isa ini sa mga promisa sa Dios, no? 1 Peter 5:7. Cast all your anxiety on Him. Sa subong sa nasiling ko na uso ang mental stress. We are anxious of what is happening around us. Ang ginadulot nga malain sang COVID-19 pandemic.
Pero naghambal ang Diyos sa aton, no? Just cast all your anxiety on Him. No? Sa aton si mahal nga makako. Because God cares for you and for me. And when He cares, no? He gives us solution and peace of mind and joy in the midst of the pandemic. Pag kung ano pag gidira nga klase sang anxiety ang ginabatsyag nyo, itugyan naton sa mahal nga makaako, no? Normal na iya nga magbatsyag kita sina mga kabombo, kay ti, syempre tao man lang kita mo, no? Pero sanasilin ko na gani, itugyan ina naton tanan sa mahal nga makaako. Wala nagikita sa iban pangakantuan. Thank you Lord for our families nga ara gid sa masami, no? Ang suporta, ara ang moral support, financial support, ang friends, ara dira, no? Kang iban pagin nga tawo, but wala na sa makahatag sa aton sang inner joy and inner peace in the midst of this chaotic world of ours, especially due to pandemic. Our Heavenly Father in heaven. Father in heaven, I come to you today casting all my cares on you. I choose to believe your word and trust that you are working behind the scenes on my behalf. I give you all the praise and glory in Jesus' name. Muna, no? Itugyan tang tanan-tanan sa iya sininga, sa iya sininga tiilan kay siya ang nakaibalo, no? Always remember, He is our Creator, the Lord of all, the God of all. He is our all. Wala kita sa panahon mga kabomboys, bye-bye time na. Salamat gid sa inyo si paupod sa liwat ining inyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio